Kag sa good vibes, nakalabay ka lately sa banwa sang Hinigaran. Ang ila highway, subong naghawa na. Ang mga illegal parking, ginapang dakop. Yaring report. Sino ba lang magpinsar ng ini nga video kuha sa highway sang banwa sang Hinigaran sa Negros Occidental kag syado na ini katawhay. Nagpapakanungtong sa tanan ng motorista, driver, kung tumuluyo sa Hinigaran na bawal mag-parking ang masyan ng masalakyan halin sa Lopez Valley Store at sa Caltex Gasoline Station Hinigaran. Sang una nga semana sang January 2026, masako ang pahanumdum sang Hinigaran PNP sa publiko nga hindi pwede parkingan sang mga salakyan, tricycle kag motor ang higad sang highway sang Banwa halin sa Lopez pakadto sa may Caltex. Masami, diri nagakadugayan ang mga motorista nga nagabiyahe pasur bungod tuman kasako sang dalan kag may mga nagaparking pa sa higad sini. Sanggin kaayo ang dalan sang bulan sang Nobyembre, naglala pagid ang traffic. Pero kahapon, sa video nga kuha ni Choy Lando sang Hinigaran, amo na sini ang sitwasyon sa highway. Halos wala na may makitaan nga nagaparking sa higad sang dalan gani matawhay ang pagbiyahe sa dalanon. January 12, sa ginsuguran sang PNP ang istrikto nga pagpatuman sang no illegal parking sa mayor nga dalan sang Banwa. Isa lamang ini sa mga pamaagi para mapahaganhagan ang mahinay nga lakat sang trapiko sa Banwa. Padayon sa karon ang dakpanay sang illegal parking sa highway sa Hinigaran.